Daan nga hiligut-anon ng kabangtanan sa pagtiro-patay sa magpakaduwa sa sitio Baclayan, Barangay Madarag sa San Enrique, Iloilo, pasado alas 10:15 kagabi Agosto 11. Sa exclusive interview sa Radyo Bandera Iloilo kay Police Major Gilbert Baldivarona, Chief of Police sa San Enrique Municipal Police Station, iya ginpahayag nga ginkilala ang mga biktima nga sanday Ruben Campos, 30 anyos, kag Lemuel Badiano, 36 anyos, lunsay residente sa Barangay Hagimitan, Syudad sang Pasi, dugang pa ni Baldivarona nga nagikan sa namatian sakay sa motorsiklo sanday Campus kag Badiano, kag papuli na sila kuntani isang hinali lang nga gintambangan sang sospetsado, kag nagluntad ang pagbinaisay sa tunga sa mga ini na hanungod sa duta. Apang sa dili lang madugay, may nabatian na nga pag-asod-asod nga linupok, kag dito na nakitaan nga nagahuray adna ang mga biktima. Nakaagaw naman sang patal nga pila sa ilang mga tiyan ang duha tuga sang igo sang bala sang 9mm caliber pistola. Malasig naman nga nakapalagyong suspetsado pagkatapos sang insidente sakay ang motorsiklo. Gilayon man nga gindala sa Don Valerio Palmares District Hospital sa Pasay City si Campus, apang gindeklarar nga dead on arrival sang attending physician, samtang ginrefer naman sa Western Visayas Medical Center si Bandiano, apang nagtaliwan man ini alas 4 kaina sang kaagahon suno sa iya Iloy. Sa karon, may ara na sang identity ang mga kapulisan sa nasambit nga sospek nga ila man lang himata. Desidido naman yung magpasaka sang kaso ang pamilya sa mga biktima batok sa sospek, apang nagapadayon pa ang hot pursuit operation sang nasambit nga talatapan. Posible nga magpangatubang ang suspetsado sang double murder nga kaso. Kagamuyad to mga police report nga ato natipon sa probinsya sang Iloilo. Ini si Kabanderang Frey nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera